Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. 40. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hag Celebrity Beauty Soap. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo
pagbalanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Mayong hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Ari naman ang inyo kubus nga lagad si Tita Wilma nga magaupod sa inyo tub-tub-tak na alas 3 karon nga adlaw Miyerkules. Enero 29, tuig 2020. Doon nakapanyaga gid sila anong sudan ninyo dara. Manamit ko nung utan mo, no? Okay, with matching pinarito nga isda. Ti amo na galing yuhom. Manayanaya ang guya. Sa nga aton sini mga ara lang sa balay. Sa mga lola kag lolo, mama kag papa. And of course, sa mga tita kag titos. Sa mga naga-bantay sang aton sini puluyan. Kaya ti walang mga estudyante, wala ang mga mama kag papa nga nagatrabaho. Ti ang mga wala yung trabaho, syempre, among bilin sa balay. Ti kung di kamuday panghimos, kamuday luto, na? Kamuman panglaba. Pero sige lang, importante is, maayo ang paginupdanay, kag malipayon ang tagsa-tagsa. Ang pagpangamusta ni Tita Wilma sa inyo pagpanyaga, ano yung inyo sudan? May namit ba lang inyo sinisudan? Pa-share naman. Okay lang na, Tita We. Sa mga merkado, dira sa ito man mga suki. Mayong hapon. Kamusta lang? Kamusta man ang bintahanan? Ano naman, saka naman ang kilay. Sige lang, base sa hapon, swertihon. Kagangato naman mga drivers, mga motorista naton, kamusta man ang biyahe, dugay-dugay, pulo pa huway da kung daw wala pasahero or laka-laka lang pasahero, kag magpiyong-piyong kadali, mga 5-10 minutos para nga maka-energize na naman, para energetic, para iya karon sa sinakuay naman sa hapon sa inyong mga biyahe. Sa aton man mga suki dira sa sulod sang Central Market, sa mga tailoring dira sa mga dress shop, kamusta lang? Mayong hapon lang kag enjoy sa pagpanahi samtang inyong mga palamatin ay nagaupo diri kay Tita Wilma pareho man sa itong mga senior citizen. So bantayan man ang atong sinipila ka mga matahom nga lalantunon nga igalingaw naton sa inyo karon nga hapon, and of course ang sulat nga aton man pagabasahon sa inyo. Bao ang asawa nga conscious ang iya sa ni beauty. Amo nang basahon ni Tita We karon iya nga kaundan sang sulat sang isa ka asawa na kag magluwas pagid sina ang ginabantayan man naton nga horoscope, kalingawan man naton tag sa kahapon. Upod sa aton man mga lucky numbers. Gani, relax lang kamo dira kag pulo pahuway sa kutob sang malabutan sang aton sini nga pagpangalagad karon iya nga hapon. Tawi, kamusta? Update bitawe sa coronavirus, no? Sa nCoV, sa novel coronavirus. Tinga nanuhan ko to nga mga Pinoy, mga utod dito sa UB province nga gusto nila mapuli iya sa aton diri sa Pilipinas, na hindi man magpabaya nga aton sa gobyerno na pwede sila maka-record sa consulate sa Pilipinas sa Shanghai. Buligan sila sang aton man gobyerno, of course. Kag magluwas pagid sina sa nahambal pagid ni Tita Wilma ang sa Taal Volcano. Ano tawe ang update naton sa Taal Volcano? May nasiplatan man ako diri nga nahanungod diya sa aktibidad
ni Bulkan Taal. Ang gamat-amat naman siya. Kaya nga nagtayog siya, no? Mga pilaman ka mga pagtayog palatandaan sang posible paglupok niya amoy na yung paandam sang FIVOX. Danger lingers as the earthquakes indicate possible eruption. FIVOX warns. Puwerte, ha? May linog man dito sa Jamaica, do something na nga mo sina. But anyway, relax lang ka mo diray ane. Kay lingawon ka mo ni Tita Wilma sa nga, pila man na itong ka mga magtahom nga mga lalantunon sa karon nga hapon. At ayaw niya. Ari na naman nagsugod siya. 1:50 Action Radio Philippine Standard Time. To all the girls I loved before. To all the girls I've loved before, who travel in and out my Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaya mga tagpalamating nga po kay Tita Wilma, karon iya nga hapon, samtang kamo dira naga-relax, kag naga-pahunay-hunay man. Pero gawang piyong-piyong mata nyo, okay lang na. Ba importante is ang inyong mga palamating na nag-aupo diya kay Tita Wilma. There is a This Is My Life. Mayong hapon lang da kay Inday Jean Officer. Salamat kag mayong hapon sa imo. Kay Inday Jean dira sa Hong Kong. Kag kay Tads Ione Ruiz Amar, mayong hapon man kag kay Pia Jonathan. Tita Wilma, good PM lang da. Kag kay Cheryl May
Victosa Andan, mayong hapon. Wait lang family Hilado sa La Carlota, halin ina kay Ed Hilado kag kay Aldrich Yunon. Hello, mayong hapon Tito Wilma palihog tamyaw diri sa Banwa sa Castiliana. Sila ni Ray Martin Osorio, Ana and Mercy dito Mandioya kag kay Bibi Salaver nga permigi na sila nagaabang sa imo program kada hapon. This is my life. Salamat tita kag more power pagid sa program. God bless. Salamat man. Dira man sa imo say, Hilario sayo, pag-wait lang gali sayo family, sang Suay, kag Luzano family, Medio family, kag Kantupa, kag happy fiesta sa sitio Kantupa, Barangay Buena Vista, Himamaylan City. Oh, happy fiesta lang dira sa inyo, na? Kay Roberto Anio Blaj, Carlos, Halbuena. Okay. Mayong hapon lang da sa imo kag madamo gid nga salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma. Alauna 55 na action Radio Philippine Standard Time sa inyo anay o kan sa aton man pagkinahanglan sa mga pras kag mga matahom nga bulak, syempre ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center. No, ara sa likod sang Bacolod Bay Center ang mga balaligan sa mga bulak, ara dira na hamtang ang Jenny and Christine Flower Stand. Sa kung ano man nga mga events, pwede gid mahapos lang gyan, ha? Dira na siya, wala na siya nga bangga kung magdalusos ka mo dito pa kadto sa Bradco Port, halin sa Bacolod City Public Plaza, wala nga bangga liko kamo tadlong sa likod iya sang Bay Center, ara dira Johnny and Christine Flower Stand. Sa inyo pagkinahanglan sa mga matahom kag mga preska nga bulak. Pwede man kamo magka-text o kung magkatawag sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ada man sinday girly may atong Salazar mayong hapon lang dira. Bawhid law man ta kay Riza Bernardes sa Hintugaw. At monitor lang kami di sa Binalbagan. At amiyaw ko lang liyog ta si Manang Ruby, Yuhananay, Mama Juliana Roma, kag si Mama Erlinda Hico, si Mama Melba Dolonsa, kag Jaimila Olate, kag Sita Helen Dollar Cruz. Thanks gid tita. Pero syempre ang ato naman DTX 500 capsule nga kinanglanon ginaton adlaw-adlaw para sa complete management sang aton liver o kunatay di ginaton na pagkilipatan kay nga ang DTX 500 capsule may detoxifying compound din na siya nga nagatinlo sang aton atay may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontre naman sa hubag sang imo siniatay kon liver inflammation. Tim kung may gamay-gamay kita dire nga problema hindi naton pagpawalaan kinanglan tagaan naton atensyon kag hibaluon kag syempre hindi kita gusto nga maglala ang problema naton sa aton siniatay. Karon kon mahulog na sa cirrhosis of the liver o kung pagtawag sina cancer of the liver, kung hindi ko paging nga problema, ang nahambal naton sa gamay pa lang ang problema, kinanglan solusyonan na. Gani, DTX 500 capsule, adlaw-adlaw para sa inyo, para sa aton healthy nga liver. Pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyo lugar, kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Available na sa mga butika dira kag Siamon man diri pero mas mahapos pagid ko nabudlayan kamo magkadto sa mga butika pwede kita makabakal online basta may internet connection kamo dira or sa inyo man mga cellphone may data kamo pwede kamo ka-log in sa www.kalusuganyan.ph. Hindi gani ara man sa Facebook. Ang ila sini Facebook page Kalusugan Yan. Tandaan gid lamang ang authorized online distributors and DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. Balik si Tito Wilma. Dugay-dugay pagkatapos ng aton commercial break. Cellphone Plus. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga Alas 2:04 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tito Wilma, pero siyempre atong Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang nagaisahan nun nga supplement. Himuhalin sa Pilipinas nga may US FDA Seal of Approval. Ini ang 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Nagabulig pa sa pagpahagan-hagan sa pag-atake sang inyo sini migraine kay nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang may dako gid niya nga ikasarang sa pag-repair sang abnormality nga sa abnormal nga pag-function sang serotonin sa aton mga blood vessels o kung sa aton man mga kaugatan para hindi ikaw pag-atakihon sang migraine. Dako ang mabulig sang Dr. Alfred's mangosteen tea sa pagpahagan-hagan sa mabatyagan ninyo nga kasakit sang ulo. Kag hindi lang ina ha sa mga ginaubo nami gid ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Subong bala usong ubo, subong o uso man ang sipon kag ginapahalong man kita ina para man sa aton ikaayong lawas. Ang aton sini Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea may antiviral, antibacterial kag antifungal effect. Nga magapahagan-hagan man sa lang infections, kag iban pagin nga mga pulmonary diseases. Isa katibag adlaw-adlaw apoy digid. Kay nga isa katibag pwede na inay magamit sang bugos nga pamilya. Magamit na sang isa tubtob isa ka litro nga mainit nga tubig. Matamati kumiyara kamo di tipat, di ba? Butang mong isa ka tibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, okay na. Para na sa bugos nga pamilya. Kinanglan mangin smart kita, fit and healthy. That's why nga mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kita. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea mabakalin na sa nagkalain-lain man nga mga drugstores dira sa inyo lugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pwede man nato ni na mabakal sa tanan nga wakong Chinese drugstore kay sa tanan man nga the Generics Pharmacy. Okay, alas 12 na Action Radio Philippine Standard Time. Kay Inday Ami Rivera Coral, good PM. Coral gid daw. Ay idlaw man tamo mayong hapon lang na sa imo. Na may hapon, mainit nga panahon tawe unsakto gin Action Festival. Ga-monitor kami diri sa Barangay Udyong, Moises Padilla upod si Lola Aida Bangkaya, si Jaron Regala kag mga pumuluyo diri. Action Radio gid sila. Wow. Salamat gid. Kag mayong hapon sa inyo tanan. Mary Grace, Guapa Eugenio Formin, sa imong salamat kag mayong hapon gid. Monitoring from Tibsok, San Enrique, from Jocelyn and Braca family. Kay Auntie Ili, kay Ella, Elvira, Leti, kag kay Eva Braca. Thank you and God bless from Jocelyn Dimigaya. Kamusta lang dira sa inyo? Kag mayong hapon may damogin nga salamat sa pag-upod ninyo kay Tita Wilma karon nga hapon. Kamusta lang sa tanan dira? Kay Jose Mongcarturilla. May damogin nga salamat. Okay, ang update na ton sa ano ganito coronavirus, di ba? Nagsaka ang kaso sining ini confirmed cases confirmed cases sining bagong nga virus outbreak dito sa China. Sa aton man nabalita sang kahapon hasta kainasang aga, di ba? Nagasaka ang mga confirmed cases sa coronavirus nga ini. Sa China, subong naglabot na sa 5,974 ka mga kaso. Almost 6,000 na makon mo na, no? Halos 6,000 na ang natapikan sang siniya nga masakit. Nga sa diin, ina nga data nagapakita nga nasobrahan pa niya ang kadamuon sang mga tao nga na-infect o kung natapikan sang SARS, kung madumduman ninyo sa una ang SARS, nangin epidemya man ito sa year 2002 and 2003, none. Tisuno man sa report sang National Health Commission sa China, masobra sa 1,400 confirmed
new cases karon iya nga adlaw. Ang nagdugang, tiyamakin mo yan. Ang napatay na sa amo iya nga kaso naglabot na sa 132 o kung 132. Malungo lang tayo na. That's why ang aton dariya Department of Health padayon man nga nagapahanumdum sa aton sa paghalong kaghalonggen. Sa nasilingnan naton subong nga gahambal ang Department of Health ginikanan teachers sa school tudloan gid ang kabataan kung paano magtinlo sang ila kamot. Importante gid ya, no? Nga kinahanglan hugas permisang kamot kag kung paano maghugas ka para maging matinlo ang kabataan kay kabalo naman gid sang kabataan. Ini mga kabataan nga nagaedad 5 pa idalom o kung bisan mga graders gani naton, kinahanglan gid kitaman nga ara sa balay na kag magluwas sa teachers sa ginikanan sa mga nagatipan sang kabataan tudluan naton kung paano maglimpyo sang kamot ang aton mga kabataan. Kinanglan hamunan gid mayo ang mga idalom na sang ila kuko, ang in between sang ila sini mga tudlo, ang ila sini palad para mahilayo sa masakit. Kay nga mga prone ini nga mga kabataan sa pagpangat sisipon kag ubuhilanat, which is amo inang pilaiya sa mga signs and symptoms pero hindi man nakaiti free pa yang aton pong Sud Pilipinas sa coronavirus nga ininan. Kaya wala sa malain sa nagahalong abi ninyo mga senior citizen luwas kamo hindi no kamo prone man sa amo sini labi ng sipon kag ubo di ba? Wala sa malain sa nagahalong. Okay. Ina lang atong sinimahatag sa gamay lang gid kay karon. Wala na ta panahon. Sa ACS Millones 2020 promo naton, ano na, nakatipo na kamo sa aton paggagamiton nga mga proof of purchase. Ang gamiton na doon nga POP, kinailan may mga nagunting na kamuda nga matinlo nga papel para ina sulatan ninyo sa inyo kompleto nga ngalan, edad, address, contact number kag inyo perma nga sa diin updan ninyo sang aton sini proof of purchase kag ang white legal sized envelope o kon ining puti nga sobre nga malaba, ang ordinaryo nga malaba, bla mo ng white legal sized envelope. Dire naton isulod atong papel may kompleto naton nga detalye, personal details, ngalan, edad, address, contact number kung may ara kag inyo perma plus ang aton proof of purchase. Isulod ina sa white legal sized envelope. Kinanglan kulahan gina ninyo maayo para magtapik hindi magtabog ang unod sina. Basi mabunutan bala wala na unod daw ati kanugo na. So sa likod naman sa sobre titawe anong isulod? Ay kahapos lang. Aton promo title ACS Millones 2020 kag ang ginsulod ninyo nga proof of purchase. Let's say ang ginsulod mo to is smart dishwashing, tisulad mo da ACS Millones 2020 smart dishwashing care of Action Radio Bacolod. Klaro gina ha, Action Radio Bacolod gid. Pwede nyo na mahulog diri sa aton mga tambiyolo. First weekly draw will be on February 8. Una-una iya nga weekly draw, Pebrero 8. Una-una man yung deadline sa submission of entries, Biyernes, alas 5 sang hapon. So tandaan nyo lang, pagsugod sa aton weekly draw, kinahanglan kada Biyernes sa sulod sang 13 ka simana, Biyernes alas 5 sang hapon, nahulog ng inyo sini mga entries. Okay? Ano madagaan ganito Yes, kada simana may 3 kita ka mga winners ha. But ina ang mga winners naton magabaton sang tag 1,500 pesos nga cash plus ACS products gift pack. Bot silingon mga produkto sang ACS nga gift pack ara dira. Kaya ano pa na ginahulat nyo manakatipo na kamo sang putos sa unique toothpaste. May ara nga sachet, may ara man nga box. Ang Pride detergent, may sachet, may pouch, may wrapper. Ang Starwax Floor Wax, syempre box lang na iya. Ang Shield Bath Soap, may wrapper, may box man. Ang Smart Dishwashing, halos adlaw-adlaw, ano na nga tiksanay. Tawi, pwede ni, pila ni, amo na bong anak ko. Ang partibla sa smart dishwashing, kaysa nahambalin ng titawe, ang smart dishwashing natin, may ara sa sachets. Ang sa sachets, 50 ml lang na kay liquid na siya mo. 50 ml duwasi na.
Kon 200 ml, isa lang. Ha? Kag ang label wrapper, inang label wrapper yung ginahambal naton sa smart dishwashing, kita nyo ng paste, inabutang sa yablay suludlan sa nga plastic nga canister nga yellow o ini gani green kay lemon na siya or kalamansi kag lemon tawit isa lang na. Basta ang color sa suludlan green, ini gani yellow, di ba? Ang iyalan na nga label nga smart dishwashing amo nang kakason mo kag isulod sa sobre. Kag ang white rose kojic whitening soap, isa lang na ka empty box. 18 years old and below, hindi pwede ha. Kinanglan 18 years old pa ibabaw. Titipon-tipon na da parang makaumpisa na kita. Kay base iyang mangin milyonaryo nga dason na di mahalin niya sa siyudad sa Bacolod, if not Negros Occidental. Standby anay aton sulat karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. okay, ang ato na letter sender sa karon nga hapon. Ay ganyan. Sa nambal na to kagina, hambal ni Tewe, babayi, asawa, Ligaya nagaproblema sa iya sini nga figure, sa iya sinilawas. at may nakaraan. Ini siya nagapitawag sa ngalan na Christine. Kag ang sulat ni Christine, nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sang programa This Is My Life. Tita Wilma, ginsulat ko man ini kay gusto ko man magpangayo sang imo advice. Tungod ini sa akon problema. Tawag lang ako kay Christine sang Bacolod City. May bana ako. May mga bata pagyan. Ang hambal sang bana ko, Tita Wilma, tawag lang siya kay Alex, nga magpaslim gid ako. Kabalo kata sang una sexy gid man ako. Resulta lang ini sang pagpamata ko kun nga anangin chubby ako. 34 years old pa lang ako, Tita Wilma. Nagdako ako kag nagdako man ang buyon ko. Paano? 5 ka mga healthy nga mga bata ang naghalin sa lawas ko. Tisin ubi ang hindi magtambok sina. Kundi pati ako ulamid man. Honestly, Tita Wilma, wala iya sa lahi namon ang mga matambok. Sabana ko hoo. Nalatnan lang ako sa pagkaon nila sang madamo. Damo sila ya magkaon kag naga-enjoy pa. Si Alex, tita, mitikuloso. Gusto niya mag-gym ako para nga magbalik ang akong sexy figure ay abaw.
Sa tuod lang tanatalupangdan ko nga kun may sexy gani kami nga masugata, tulog gina siya nga tulo. Ano pa, nagaka-insecure ako. Kung kisa nagagwa ang pagka-judgmental ko. Ginapamensar ko man permi nga basi balatahaw, islan ako sa barna ko. Aba, maayo lang gani kay ginahambalan niya ako nga sigihon ko lang ang ginahimo ko nga pagpaniwang. Tita Wilma, hindi man ako gusto nga mag-pills tungod siling nila may side effect man. Gani ari, para mangin daw dalaga naman ako liwat. Adlaw-adlaw ako nga naga-exercise. Every Saturday morning, nagasumba kami sang bana ko. Ay di wow, di ba no? Kanami sa ilaw. Nalipay man siya sa ginahimo ko, Tita Wilma. Tungod nakita ni Alex nga porsigido ako sa goal ko nga magbalik ang figure sang lawas ko. Feeling ko ta jutay na gidlang. Mangin sexy na liwat ako sa panulok sang barna ko. Basta hindi lang ako mag-untat, tubtob hindi ko ma-achieve ang perfect body ko. Ay, wow. Tita Wilma, salamat sa pagbasa. Hasta lang diri. Ang tagpadala, Christine. Alas 2:20, Action Radio Philippines Standard Time. Baw, dumalipay man kita sina. Kagbaw daw, ma-inspired man ang ibandera nga nagapamati. Ano? Sa ginhimo ni Day Christine. But anyway, sa imo, Christine, madamo gin nga salamat kag maayong hapon. Salamat sa pag-share mo sang imo sini kabahin sang kabuhi. Nga makita naton ang imo pag-enjoy. Ha? Makita naton ang imo pag-enjoy samtang ikaw nagaproblema. Makita man naton nga love mo gid ang bana mo. Pero bisan amo kasi na mabatyagan man naton nga love ka man ni Alex. Kay nga gina-enjoy ang imo ginaangkon nga determinasyon para manumbalik ang imo sa ni sexy body, ba? Bisan hindi na sexy, basta mag-slim ka lang, okay na sa panaawa ni Alex, di ba? Bada pa magkuton pa ni Tagwe si Alex, ba? Hindi kitugtuod ginman. Hindi. Makita naton nga makontrol mo ang kaugalingon mo, kag madisiplina mo ang kaugalingon mo. Amo na siling naton, malanga kung may goal ikaw para sa kayuhan sang lawas mo, but silingon kinahanglan determinado ka, porsigido ka sa paghimo sina para ma-achieve mong imo goal. Mga girls, tuod na hindi. Tuod na yan, Tita We. Kaya kung magpatamad-tamad ka, kag magpaluya-luya ka, wala ka gid sang mahimo, hinulsulan mo gid sa uli. Gani ka modera, kinahanglan magpa-slim. Disiplinahan ka, ugalingon mo nga mabugtaw aga pa. Kung daw hindi pagid kaya yung mag-exercise tudo-tudo, bisan breast walking ka lang dira, lakat-lakat lang, nga makagwa ang mga balhas mo, kag magpasik ang imo lawas, magkagwang balhas mo, makaunat-unat ang imo nga mga muscles, kag ang imo man mga kaugatan sa lawas, amat-amat mo man nga mabatyagan ang kamagan sa lawas mo, nga ikaw yatewe, tiga mat-amat man ko, New Year's resolution ko na bla. Pero honestly, kabudlay, no? Yes, kabudlay gid. Kabudlay gid magpa-lose weight na. Pero kinahanglan kung ikaw may ginabatsyag sa lawas mo, kinahanglan gid nga mag-lose weight ka. Hindi lang always nga gain ka lang. Kinahanglan magpamagaan man ikaw. Kaya nga ako, dako, ikaw mabugat ang lawas mo, prone ka man sa kung ano nga, mga masakit, especially kung ikaw ang huben kag nagahuben. Gets nyo? Huben nga nagahuben, nagaedad daw eh. Hindi tuod na siya. Diba? Disiplina lang. So makita naton ang pagdisiplina kag ang pagkontrol mo sa imo kaugalingon, kita mo nadaranan si Tita We. Pero salig ka lang sa bana mo. Salig ka lang sa bana mo tungod makita naton kung daw ano ka man niya kapalanggam. Ari ang bahay doon nga aton manigadulot sa imo from Og El Cacid.
mahal kita, walang iba. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, Kanta sina sa imo abot silingon bisan magtulok man siya sa mga sexy sexy body, pero ikaw ang unod sang iya balatyagon kag paminsaron, love ya ka. Kay nakita niya nga porsigido kamo nga gusto niya nga magbalik ikaw sa husto mo nga forma, tinakita niya nga daw gusto mo gid gani. Siling mo man amat-amat, so subong pa lang gina-congratulate ka na ni Tita Wilma. Ha? Para sa pag-achieve mo sang imo goal, para makitaan man kag makitaan kag mabatyagan liwat ni Mr. ang imo ka sexy kag ang katahom sang lawas mo. Yeah. Sigurado nga amo na nga nag-enjoy siya upod man sa imo, ha? Pero reminders lang gid ni Tita Wilma, ha? Hindi man sobra-sobra gid. Sobra-sobra gid nga pagpaslim, inabalang gadali kagid para mag-slim kagidayon, o hindi na siya balanami ang epekto, ha? Inang kinahanglan amat-amat lang, ha? Madumduman nyo ang word nga moderation, ha? Husto-hustuhan lang, so kinahanglan amat-amaton ta lang ang pagpasexy mo, Inday Christine, ha? Kag ako saludo man sa imo desisyon nga wala ka nagamit sa mga artificial, is that the right term, no? Nga pagpa-sexy, yung iban may mga slimming pills nga ginainom, may mga tea nga ginainom para magdasig ang ilang pag-slim, di ba? May mga ara sina may pills on, why ka na inagamit. So mas namigid nga imuya kaugalingon nga pagpangabudlay kung paano mo ma-achieve ina. Kung ara man may advice man ng imo doktor sa imo, mas nami pagid patihon mo.
Hindi, kay kung kaisa, amo ni mo, makita tagin man, no, do kalabanan, gin man sa mga babae, no, magpamana ka or magdinalaga ka mo, sexy ka, nami mo figure. Pagpamana mo, once nga magbusong ka, magpamata ka, nagdako ng lawas mo, lain, oo, syempre, nag-stretch ba lang tiyanta, busong ka, let's say, isa mo kabilog ng bata, madako balay mo tiyan, mahabok balay mo tiyan, baka mo na ma-stretch na siya, di ba? O pagbalik niya, normal pa balay na. That's why nga, ang iban, nagakaanad na gidlang, nga amo sina ang ila sinilawas, kay nga, busy sila sa pag-atipan sang ilabana, kag busy sila sa pag-atipan sa mga anak nila. Mayo lang kung isa kabilog. Ti ama ko, pila kabilog yung kabataan mo, day, amakon mo na, no? Sa musiling mo, okay lang na siya. Pero sa tutuod lang, love ka ni Alex nga bana mo, hindi sa kung ano ang lawas mo, kundi kung ano ikaw nga klase sang asawa para sa iya. Sa puso ko'y wala. Mas nami nga makitaan sang bana nga may confidence nga ginaangko ng iya asawa. Kag may disiplina ang iya asawa. Kay hindi lang nimo ina ma-apply sa imo kaugalingon, sa imo personal appearance, kundi ma-apply mo ina sa inyo pagpangabuhi kag sa inyo kabataan, di ba? Kag syempre nami gid man yang healthy, ang healthy lifestyle. Di ba la inday? Pahamo ka na bala. Hindi ba la inday, Christine? So enjoy, dugangan pagin nga ma-imagine nato ang sitwasyon nga malipayon ikaw nga klase sang babae. Isa na ina. Kung palayom ka, pero kung magpariyos ka kay Tita Will, mga kaseryoso, pero bisang itsura, nga abi mo ga pangakig, pero amo na ginayang normal ta abi yung itsura, pero gusto to man magaraka kag mag-enjoy pariyos sa iban. Ma-enjoy man, pero do hindi bilang ka panami gidya bala nga manaya-naya, tapos kung maghihom iya tag nuibi tag cheese, abi nila sang iban nga kung amo na yung tsura mo, aking ka, no. Amo na siya. May ara ginedi lang nga mga facial expression na. So, but anyway, kinanglan ng ginaton mangin, malipayon adlaw-adlaw. Magyuhom, kag syempre mas nami, ginman inday, nga padayunon mo inang imo katuyuan para sa imo pagpangabuhi. Updang kabataan mo, kag si Mr. of course, padayunan ninyo inyo pag-zumba every Saturday. Kag diretsuhan nyo na pagka-Sunday, ang family day, sa pagsimba kag pasalamat sa mahal nga Dios. Nga maayo ang inyo pagsinalayo, malipay ng inyo inupdanay sa sulod sa inyo panimalay. Kag kabay na magapadayon, kag kabay nga magapadayon man sa pagbakod ang inyo relasyon bilang mag-asawa, ang inyo relasyon bilang magpamilya. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Sa inyo mga reactions, pag-isa itong text hotline 0938-225-5017. Kag syempre man sa itong Facebook Live. Dugay-dugay basahon ina ni Tita We. Mayong hapon nagalitita sa Bungahin Isabela. Kay sa ila ni Nunong, ni Ronnie, kag sa ila pamilya La Chica. Mayong hapon sa inyo tanan. Salamat gitita from 7457. Tawams, good PM, please tamyaw all family untal kag Siskal family sa Magalyon from Leonard Intal sang Magalyon man siya tawe no kag tawil maliyog lang kag with happy birthday sa hinablos ko nga gwapo si Carlo Martin Basa kag upod ko sa First Standard Finance Corporation sila nanday Sir Joey, Sir Jetri Pulver Nash, Razel, salamat gid from Joy Ignacio gid sa mga pamilya ko sa Kanduni, Amar family watching from Subic Zambales, si Inda Merly Mayor. Okay, relax lang Pagbalik ni Tita Wilma, pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Life Extension Fun. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom
kagkasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Action Radio Philippines Standard Time. Si Tita Wilma Padayon man nga magapangalagad sa inyo sa This is My Life. Siyempre sa ito naman mga kauturan dira. Para sa itong sini mga kauturan sa mga conscious na ton, na naman tawi man. Sa mga conscious na ton, yung mga kauturan sa ila sa skin, no? Kinahanglan mo ang mapino, lumok kag maputi nga panit halin sa guya pagkato sa bugos nga lawas. Siyempre atong celebrity Kojic soap kinahanglan naton ina sa inyo man mga freckles, sa inyo mga wrinkles, sa mga pikas-pikas kag sa mga itom-itom sa inyo panit nga gusto ninyo mapaputi kag maangkon ang fair complexion, palareho nga kolor sa inyo sinipanit, siko ninyo, tuhod ninyo, luko-lukuan o whatever, kundi man nga pati sa inyo sinilawas, celebrity Kojic soap. Habunan nyo lang sa celebrity Kojic soap ang inyo bugos nga lawas halin sa guya pagkadto paidalong huluman sa sulod ipabilin mo sa sulod sang 3 ka minutos. Unaw mo sa pagbunlaw ang imo siniguya kay nga ang aton guya sensitive ang aton skin dira. Di ba la? Yes. Ang celebrity Kojic soap may kojic acid nga mong pinaka-epektibo kag accepted ina worldwide. May powerful exfoliating properties pagin para sa madasig nga pagpakinis kag pagpalumok sang imo sa skin. Mabakalina sa mga butika, dira sa inyo lugar and of course, diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Diri sa mga butika nga nahamtang sa itubang kagkilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, dira sa Mims Pharmacy, JDN Pharmacy, RX Troy Drug Store, kag sa Farmacia Caro sa Jex Marketing, nga nahamtang lamang diri sa istasyon. Na isa idalom sa istasyon sa Action Radio. Okay? Otawe. Dere anay kay Inday
or Reggie. Alert na sa Sinday. Kay Tuto Reggie Talido Rado, ka-alert niya sa iya. Karon ko lang nabasa ko ng imo sini nga opinion para man sa iton sa ni letter sender. Kay kung sa pamilya Luxin, kay Muray, kay Tuting, si Maninay Maya, kay Serafina Martinez ng Barangay 10. Dire sa Barangay Jess, dire sa Sudad sa Bacolod, mabuhay. Halin kay Rodney Bon Luxin. Kay batchmate Henedino Cades, sa imo din, thank you kid mayong hapon. Salamat gid sa pag-upod mo kay Tita Wilma kada hapon, ha? Regards sa imo sini pamilya, madamo gid nga salamat. Hello ma'am, good PM, I'm watching from Pasig, Manila. Angie Aniseta. Kay Tuto Christian Roa. Kay Oja Chingo Piliado. Shout out lang dito sa family Piliado sa tito ko, Magnon Piliado, kay Tita Lafing. From Emmeline Piliado. Okay. Alas 2:39 in Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuanan na nato ng mga opinion sa aton mga palangga nga mga tagpalamati regarding sa sulat nga aton man nabasa sa sininga hapon. Halin kay 3642. Good noon, Tita We. I love Chubby. Mayo na gani sexy. Tamyaw ko rin si Carmen kag si Tari Medios Permigid ka pamati sa Action Radio. Thanks, Gid Pisces Boy. Sorry, 3328. Tawagin ni siya bala kong gabasa si Tawe. Mensahe sa text hotline mo. Pisces Boy, sa imo mailan. Salamat kag mayong hapon sa imo. Tawe, good PM para sa letter sender mo ay hindi magproblema about sa health. Ako gani, gusto magtambok. Pero hasta subong ni Wang daw ako na lang ginakaon sang kanon. Gusto ko gin magtambok na mian ko na iya sang dako lawas si Amansya Intanasang Wayang Phase 2 Barangay 3 Himamaylan. 7645. Actually hindi gin man ako ara gin na iya sa panglawason o kung siling nila gani sa jeans na iya sang lawas sang tao kung ako lang niya balahaw, no? Tawe, kung ako kay Christine, hagan-hagan nun niya lang pagkaon, kay kalain magsaka, si Abing Ablaw, bala mo, si Abing Ablaw ni sang bangga kando ni 7532. Ang maayo lang, hindi ito okay, hindi sila tawad pagkakigi. Ako yan, hindi pa mga king, mayuhom lang ko. Tawe, monitor gid kami diri sa Barangay 8 Isabela Linlin kay Crystal Marie, Arceli, Junjun, si Kagawad Bay gali ni salamat gid. 0352. Action Wheel, mamayong hapon. Palihog lang ko kay sa ilan na lista sa drama department. Okay. Salamat gid dahil gini kay Inday Wilma Cabarles mo. Salamat gid sa imo. Okay, good PM Tawe. Go lang day para ma-maintain mo ang figure mo. Thanks kay Mr. Very supportive. Good luck sa family niyo and God bless. Thanks Tawe from 5119. Amo na iyan. Kinangla suportahan, di ba? Tama yung hapon nga tulog-tulog samtang pamati sa imo higda-higda kami subong sa ang asawa ko nga si Judy and Albert from Kingtown, Victorias. God bless imo, Tito Wet. Salamat man sa imo. Ay, hambal ni 4898. Patahom kaday. Galing basi, mangimo naman si Ka Alex. Sige na ba sexy bala 4898. Ay nga mga anak ka mo. Ma-advise ko lang sa imo day kung ano kung ano kata ni batunon kaniya kay amo ginaya kung may bata ka nagada ko ginaya ang lawas ka babae kung palangga kaniya batunon kaniya. Okay, pray always kay God. Pwede ko pangayo text mate babae lang. Age 20 to 40. Okay. I-text niyo siya kung gusto niyo siya maging friend sa cell phone number 0909-839-5488. Sailo tadi sa aton unadula siya. Sailo tadi sa aton Facebook Live.
Sakay Inday Regine, Inday, gina-Inday takabala Reggie lalaki. Sakay makita ko sa iyang profile pic lalaki. Nanan ko nga Reggie babae mo, no? Hello, good PM sa tenan. Christine, maayo man na. Mag-exercise ka kada adlaw, healthy living man ina. Pero Christine, need mo ani magpa-check up sa doktor kung ano nga best way nga pagpaslim, hindi magamit sa mga drugs para dasig ka mag-slim. Tsaktugin man, di ba? Manabal titawe. Ha? Kay kabudlay na. Need mo lang self-discipline, Christine, especially sa food and drinks. Kay sabana mo naman, hambali lang siya from time to time. Nga once makakita siya sexy nga babae, hindi naman nga daw gadulot gid iya panulo. Kay hindi naman na nami, basi mag-last naman siya. Ay, hindi man guro kid na. Hambal ni Reg, Matthew, verse 5, chapter 28, na verse, Bible verse again send niya. But I tell you that anyone who looks at a woman lustfully has already committed adultery with her in his heart. Digin man guro. Okay, enough na inanay las 2:44 na. Kay si Tita Wilma magabasa pa sa itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon si Tita Wilma sa pagpangalaga sa This Is My Life. Siyempre man, ang atong si ni Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala lamon chemical, wala sa malayo nga side effects sa aton ikaayong lawas. The best nga immune system booster, kag pinakamayo man nga cleanser kag regulator sa aton dugo para sa maayo naton nga blood pressure, blood cholesterol, kag blood sugar. Ang aton potassium, ang aton creatinine, importante gid kag ang aton uric acid. Ay inatanan kung pabayaan naton makahalit makahatagid sang balatian. So kinahanglan adlaw-adlaw malimpyuhan kag ma-wash out. Kag syempre sa mga nanay man nagaproblema sa inyo sini mga kabataan nga baw nano nga do ginabudlayan gid sa iya sini pagtuon nga hindi dahil ma-absorb ang ila sini ginatunan. Labi na kon during during examination. Pagamitan niyo bilang kabataan sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Naka-soft gel ni siya, why ka gina-worry kay dasig na siya matunaw, kag dasig man nga mag-absorb sa ila sini lawas, madasig man nga mag-epekto na kung hindi siya katulon, ibuslutan mo lang ang atong sini Dr. Pinoy Squalene Capsule kag ibutang sa kutsarita ang unod kag ipainom sa iya na mula na iya kahapos kung ikaw may pamangkutan doon sa itong produkto kag sa imo man ginabatyagan ang atong Dr. Pinoy Hotline 4411299 namtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylop, West Mandalagan. Mabakal ina sa mga butika dira sa inyo lugar kag diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod sa tanan nga Negros Grace Pharmacy, Sincere Drugstore kag The Generics Pharmacy. Ato na horoscope, gani relax ka mo dira, bantaying inyo tag sa zodiac sign para karon nga adlaw Miyerkules Enero 29 tuig 2020 unahon naton ang mga Aquarius. Netaw Enero 20 tubto Pebrero 18 makita mo na ang madugay mo na nga ginapangita Aquarian. Tiyon na para ipakita mo man ang imo hidden talent. Ano ginatago mo na nga talento? Ipakita. Kag hindi ka man matingala kung magagwa ang mga nagakahisa sa imo. Kinanglan mo lang niya Aquarian, kinanglan stay humble and always happy. Maswerte mga numero 3, 11, 27, 35, kag 37. Lucky color orange. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Paisyan, tanan kita may alalangay nga panahon. Alalangay nga tiniun. Kag nakadepende sa imo kung paano mo inaiya hatagan importansya. Kag, wow, sulod sang imo ref. May refrigerator ka da. Damo unod ang imo refrigerator. Gani, kung makabatsag sang gutom-gutom, gamay-gamay, hilab-hilab, abaw. Dayon, abri kag kaon, pero tandaan mo lang, Pisces, hindi pag-uyangan ang grasya para hindi pagkulangon. Gets mong point dara? Tita Wilma. Maswerte mo nga mga numero 8, 11, 15, 25, kag 41. Lucky color, red. Sa mga Pisces naman, or sorry Pisces, Aries na kita, Tita Wilma. Yes, sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, kinahanglan mangin humble ka.
kung ara ka na sa peak sa imo kadalagan, sa puto-putukan sa imo kadalagan, kung ara ka na sa babaw, kay nga, akong magtikaltik ka man, kag matinaas-taason ka, maabot gid ang tion, nga madula ang tanan, kag magapalayo, ang imo mga ginapatihan, nga nagaunong sa imo. Di kung magbago ka na, wala na sila. Mga masuwanti mo nga mga numero 7, 13, 29, 33, kag 40. Lucky color platinum pink. Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Taurian, kung may aso kuno, may kalayo. Kag maduskubrihan ang matuod nga detalye. Tungod man sang imo tungod bala sang ka-sharp sang imo sini nga obserbasyon kag ang imo sini nga pamatyagan man. Kag gamiton mo man ang imo mabensaron imbis nga ang imo balatyagon. Kinahanglan di ka magpadala-dala sa silabos ng balatyagon mo para nga ang kaugalingon mo mahilayo sa katalagman. Kag sa ulihi, resulta sa imo himuon, imo pagahinulsulan. Gani, kinahanglan, di kagin magpadala-dala. Mas wanti mo nga mga numero 3, 13, 25, 31 kag 35, lucky color yellow. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Okay gid sa imo, buhi sa imo kaugalingon ang pagbiyahe kung pag-travel, Gemini, pero may paandam nga kung pwede, paiway mo lang anay. Ilabi na gid subong nga maaninag mo na nga short ang budget mo, mabatyagan mo nga do ginakulang ka na. Hindi ka man maghingalit sa pagpangutang tungod wala ikaw sang kasiguraduhan nga makabayad ikaw. Plus, wanti mo nga mga numero 5, 17, 25, 32, kag 35. Lucky color sign yellow. Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Inang mga nabatyagan mo nga mga hinakit, abi arigluha ina, samtang may tion pa. Kag, ang imo bugal, ang pride mo, abi butong-butong nga pa idalom nanay. Pahigad, anay ina, Cancer. Ang kamatuuran, tandaan mo lang, basta matuod kag matuod nga kamatuuran, magwa ginaya. Magwa lang nahulat sa ustong itiun. Kag kinahanglan ara, kinahanglan mangin gwapa ka, mangin gwapo ka, tungod magaayo kag maganami man ang imo pamatyagan nga mahatag sina sa imo. Hindi man gwapa or gwapo ang panulok nila sa imo, importante sa imo pamatyagan, hinlo ang imo kaugalingon, kag mahipid ikaw, ano pa ang pamatyagan mo, feeling mo gwapa kag gwapo ka man. Mas wanti mo nga numero Cancer, 12, 25, 27, 32, kag 46, lucky color ocean blue. Nabatian ang unang gabay sa itong pagbasa sa inyo tag sa zodiac sign, padawan sa itong horoscope, relax, magabalik pa si Tita Wilma sa dugang nga horoscope pagkatapos sini.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio Philippine Standard Time, Imponto Las 3. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon man si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Direk kay Alan Pagia, mayong hapon, kamusta lang? Salamat, Gid. Kag kay Pidwil Olab, pamati sa Michael's Menu and Resto Bar dira sa Binalbagan sa may likod sang gym. Okay, salamat. Kamusta from Tita Nora Misias of Barangay 12, Leonora Bernal. Tita Nora Misias ba, long time no here. Good afternoon lang dira sa imo kag madamogin nga salamat. Shout out Tita Wilma sa family Estrebor sa Banwasang Murcia. Kag syempre man kay Nining Mugar dira sa may Bago City. Okay, padayon si Tita Wilma sa nabili naton nga mga zodiac sign para man sa iton horoscope. Leo na kita, ha? Sa Leo, mga nataw Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Kung ano nabatsyagan mo, kinahanglan amo ginang mangibabaw sa pagperma mo sang kung ano man nga mga dokumento dira o kung kontrata man. Pero, labi kag labaw sa tanan, ang importante nga mahibaluan mo kag maintindihan mo ang tagsa kanasaad sa papeles nga ina antes man ikaw magdesisyon o kung magperma. Isa mo kabago nga kakilala ang magkapakilig sa imo o sa mga singles lang na nga mga Leo Unyo dyan sa 9-20-25 kag 37 Lucky Color Indigo. Sa mga Virgo naman na gusto 23 tutub Setyembre 23 mabatsyagan kag maan kon mo ng blessing sa pagpalangga kag yes, ma-attract mo man ang manggad sa malipayon nga kabuhi. In kaso nga makaagi ikaw sa dalanon nga tama bala ka lubak-lubak nga dalan kag batipalo ka, hindi kagid madulaan paglaom. Gets mo palanggiran dira, padayon na lang ang kabuhi, Virgo. 7-15-27-32 kag 44 ang imo mga maswati nga numero. Flame red is your lucky color. Sa mga libre naman, Setyembre 24 tubtub Oktubre 23, grasyahan kagid tungod sang imo kapisan kag pagpaninguha.
Hindi mo lang pag-intrahan sang illegal nga hilimuon. Siguraduhon mo man libra nga klaro nga mapahayag mo ang gusto mo para hindi magpakot-pakot ang imo sini partner. Masuwati mo nga numero 927 41 kag 44 lucky color emerald green. Kay Chay Milag dira nga kapiyong-piyong ang matamayong hapon lang sa imo. O, ara na wala na si Tita We utang ha. Okay, kasi no pagidra. Okay, Lina Binet, kay Adelaide Helborion, kay Danilo, salamat gid sa inyo dira tanan. Kay Ronya, kay Chay Pingot, kay Kaylee. Okay, kadto na kita kay Scorpio. Sa mga Scorpio, natawo Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Sa mga Scorpio, sa masamiya may ara gid nagaguba sa imo, pero hindi nila makawat o kung makuha sa imo ang imo natural nga kaayo. Gani, mas pilion mo ya Scorpio nga magapabilin ka nga maayo nga tao. Ang pagpanglimpyo sa imo palibot, amo na iyang imo inchindihon dira, tagais ang panahon dira, nami papamatyagan mo. Maswati mo nga numero 3, 9, 21, 33, kag 45, lucky color ivory white. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, Bao, Sagittarian, matubang mo gid karon nga adlaw ang hindi maintindihan niya customer, ina kon mo ginabaligya ka ha? Nga daw ka sintimuson gid sinasaya, pero kinanglan pasensya gid. Pero isa mo lang kayo home, mabawi mo na kag maangko ng swerte. Posible magaresulta ang tanan sa maayo nga relasyon kung magtanyag ikaw sang mainit nga chocolate drink, aba. Maswati mga numero Justin 9, 35, 31, 39, kag 42. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9. Happy ikaw karon nga adlaw. Mangkon mo man ang ginahando mo tungod nami ang dalagan sa imo pangabuhi. Ha? Hindi ka malipat sa pagpasalamat sa mahal nga Diyos kay sa mga nagbulig sa imo. Yes, magabuo gadya ang blessing sa imo kag sa imo pamilya Capricorn. Maswati mo nga mga numero Justin 7, 21, 29, 37 kag 46. Lucky color green. Nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Pero antes man ko bala malipat, no? Natungod sining kaso sang NCOV, sang coronavirus. May update kita nga nakuha nga ang Chinese national nga ginaimbestigahan sa posible novel coronavirus infection nga na-admit sa San Lazaro Hospital dito sa Manila. Tingin obserbahan ni siya mo kung anong ginabatyag niya, kung bala coronavirus or whatever, no? Samtang ginaimbestigahan ang iya sinikaso sa hospital, napatay ini siya. Lalaki, 29 years old na. 29 years old ni siya na. Timagin patigang press briefing o pudman ang Department of Health na kag ang San Lazaro Hospital Director nga si Dr. Edmundo Lopez nagsiling hindi pa kumpirmado kung bala ining 29 anyos nga lalaki napatay tungod sang coronavirus. Mabala na ito ng update, sinabantayan ta ha, kinanglan gin, hindi lang, ha? Kabay pa nga mag-negative lang, okay? So, sa siniman nga bayan, pasensya na sa mga mensahe man nga hindi na ito naabtan, sa mga greetings na wala na ito mabasa, si Tita Wilma nagpaalam na sa inyo kag nagpasalamat man. Ang atong quote of today nga nagasiling sa inyo, before anything else, preparation is the key to success. Salamat sa akong sa mga partners sa technical control. Ang amon sa ni Chief Engineer, Action Noel Piñalano po man kay Action J.M. Baikin. Si Tita Wilma magapaalam, gani buwas naman. Standby na sa magtahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon